Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko, magadulong sa mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7
K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, alas 5:34 oras, ginadulong sa aton sang Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline base vitamin C. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Mga ka-K5, dalagan para sa bululigan na special coverage sang K5 News FM Iloilo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gina-welcome gid nato ng mga suki nato ng mga Kampiyon sa balita. nagaupo na diri sa ato sa nga pagpangalagad via K5 News FM Pasig City 89.1, K3 FM Leganes 101.1, K3 FM Kalinog 100.1, K3 FM Miagao 105.1, kag 1 Short FM Dumangas 101.5, kag syempre ang 88.7 K5 News FM Iloilo. May dayad nga aga sa ato mga suki nga mga tagpalamati. Welcome diri sa ato sini nga pagpangalagad sa special coverage sang dalagan para sa Bululigan 2024. Mayara kita nga pulo ka mga beneficiaryo sa ato sini nga event nga ginapatigayon subong in line sa ato sini nga celebration sang ika-3rd year anniversary sang K5 News FM Iloilo. Sa dili gid naman madugay, magakuha kita sa latest nga sitwasyon didto mismo sa lugar. Upod ang ato sini nga mga K5 reporters nga ato dito sa area agud ni maghatag sa pinaka-latest nga sitwasyon na didto sa Freedom Grandstand mga ka-K5. Ang ato sini nga mga partner sang sining dalagan para sa Bululigan 2024 ang mga masunod. Sa bulig sa ato sini nga mga kaabyanan, halin sa Mugo-Mugo mga ka-K5. Mugo-Mugo ha, mayara ang mga pa-prices halin sa Mugo-Mugo. Kag subong man, may ara kita nga Bioderm, may Robusta, puwerte. May ara man siyempre mga DTX Coffee Mix kita, nga may ari man dire. Subong man, may ari kita nga mga kuana, may mga special, may mga fun run awards kita, nga pagpatigiyonon karon na diri sa ato sining nga pagpangalagad pagkatapos sang sining aktibidad mga ka-K5. Unahon ta sinong naka-standby ara dira sa may Freedom Grandstand sa aton sining nga mga ka-K5 para makita ang sitwasyon na ang ato sining nga Iloilo City Police Office Director Colonel Jores T. Corunica ang nagapahayag nga magapasakop siya sa sining aktibidad nga kagabiga muno siya nga madalagan gid ang ato sining nga City Director. Subong man, gapasalamat man kita sa maaluan kag maayo nga mayor dira sa may Banwa sang Dueñas, si Mayor Robert Martin Pama. Syempre ang ato sining abyan man. Kag ang pinakamayo man nga mayor sa probinsya sa Iloilo, Mayor Trexie Fernandez. Gaupod man na diri sa ato sining pagpangalagad kag kabahin sang sining dalagan para sa Bululigan 2024 mga ka-K5. Okay, ara na naka all set na kita.
sa dili gila nga madugay magasugod na nga to sining dalagan para sa mga bululigan mga ka K5. Subong nagapatigayon pa sa registration form or registration ang ato sining mga kauturan sa may mga ara na nga daan nga form nagligad nga may ara nga ginhatag kita nga mga registration form. Ihatag nyo na lang diretso agod nga makadiretso na kamodugay-dugay para makadalagan diri sa dalagan para sa Bululigan 2024. Ang ato sining rota halin na dira sa may Iloilo Freedom Grandstand, malabay diri sa may Mall Yeloni, liko diri sa may area sang pakato sa Rizal La Paz, then left turn balik kita diri sa may Atubang San Cristina Colonnade, tapos balik diri sa Atubang San Gaisano, diretso dira sa may Bonifacio Drive, kag diretso na dira sa may Isnart Street, then JM Basa liko liwat pakadto dira sa may Iloilo Freedom Grandstand. So muna nga ato sining rota mga ka-K5 Kag may gamay lang kita karon yung mga pakulo diri sa ato sining dalagan para sa Bululigan sa Iloilo Freedom Grandstand after sang sining event naton. So good luck sa mga runners naton. Hindi lang man ni basta dalagan nakapabalahas ka na diri kundi nakabulig pa kamo sa aton sining mga pigado nga kauturan diri sa may syudad sang Iloilo. Isa ini ka fun run activity at kag subong man makahatag man bulig sa Puris of the Poor diri sa may syudad sang Iloilo. Hindi man masarangan tanan-tanan sang ato sining nga gobyerno mo. Panghatag bisan ano pa ni ka panghatag nila mga AX. Hindi man ni sarangan nila tanan. Ga kwa man ni sila ga kapalya man ni. Hindi nga may mga ara nga hindi nila matagan pero kita yagin identify nato ini mga pigado agod nga mahatagan sang bulig mga ka-K5. Kita ta na pila ka mga personnel naton sa mga pulis sa Iloilo City Police Office kag ang ato sini nga mga personnel sa Iloilo Police Provincial Office. May ara kita nga station, water station na dira sa may Iloilo Capitol Grounds. Kumusta na to na sitwasyon dito ka K5 Aaron Rifoyo. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Rob. Mayong aga no kag may aga sa aton nga bugos kitik pa nabati kag kutob sa mga nagpartisipar K5 Rob sa aton nga ginayuat subong nga fun run o kun may tema siya nga dalagan para sa mga Bululigan. Isa ka fun run for a cause K5 Rob nga ang matipo ni K5 Rob nga pundo makadto sa pulo ka mga bigado naton nga mga kauturan diri sa syudad sa Iloilo K5 Rob. Kumusta ang sitwasyon dira din kasubong sa Freedom Grandstand ka? K5 Rob, diri kita subong sa may sa station to sa Bonifacio Drive City o kon sa tubang mismo sa Iloilo Provincial Capital kag sang Don Baptist Seminary. Kay sa station to kita K5 Rob, kita ang mabantay sa mga runners no K5 Rob nga ati maumpisa dira sa may grandstand sa Ortiz. Maumpisa K5 Rob sa grandstand sa Mulye, Pamulye Bridge, tapos sa Senator Efrain Treñas Boulevard K5 Rob, tukon sa Barangay Laguda, tapos malabay sa Forbes Bridge na dire kita K5 Rob maalaw-alaw sa ila tagmadaho diri sang K5 Rob ka-cold yun sang tubig tama diri sa mga runners ako na ginawa. Gani man sakto-sakto gid na. Kag subong man K5 Rob tagon sila may ay aga pa no ang ining taga ICTMU K5 Rob nan pamutan diri sa mga traffic cones kag may mga para sa mga kauturan taman K5 Rob nga ang piyak lang nga lane K5 Rob no ang sarado diri sa may portion sang Forbes Bridge K5 Rob papanaog diri sa may Bonifacio Drive sa tubang sa Capitol pa Isnart kag pa Jimba sa K5 Rob kag sa Plaza Libertad subong man masarado mo da K5 Rob katunga lang alay nga sa may Zamora Ortiz sa K5 Rob. Amo na nga dira kita nagbutang K5 Aaron kay ti matawhay ang syudad sang Iloilo sa muni nga mga inoras kag dira sa mga na-mentionar nga mga dalan nga aton sining agyan. So that's why nga dira kita yan nagbutang
parang hindi man makadisturbo sa aton sini nga mga kauturan nga mga nagalabay iya sa dalan naton sa tiyon sang Domingo kay 5 aron na. Yes, amo gid K5 Ralph. Kag amo ni kabay pa K5 Ralph no, mangin madidalago ng aton nga kag surbol successful gid K5 Ralph ang aton nga pag-iwat ri sang fun run for a cause naton. Kaya sa buong Domingo nga daway bless kita ni Lord K5 Ralph nga ti mataway kag malinong kag masinadyangaw na ang pagkandak naton sang sang fun run for a cause. Sige. Salamat gid K5 Aron dugay-dugay balo naman naton na dara sitwasyon sa imo. Balikan ko anay sa may Iloilo Freedom Grandstand. Kumusta dito ang sitwasyon sa kay K5 Alex Escalante? Sige K5 Ralph. Gaman din pagid K5 Ralph duga pagid ang sitwasyon diri sa may area sa Paso Drive City proper kaputuban diri sa Iloilo Provincial Capital. Kag ini nga sitwasyon K5 Ralph inadolonggid sa nga kaalwan sa DTX Coffee Mix, nakakapi ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Repollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Dira sa may atubang sang Kapitol si K5 Aaron Refugio, hindi man pwede nga magdalagan kamo da karon. Hindi pwedeng hindi mabasa nyo sa kwan nga tutunlan. Kinahanglan nyo man ma-rehydrate, so that's why may ara kita nga water station. Sa mga wala pa dara hinagaw na subong. Adto kamo dara sa may Iloilo Freedom Grandstand, agud nga makapasakop sa dalagan para sa bululigan mga ka-K5. Damo kita mga runners kilala nga gin-invite. So siling nila dito sila ma-on-site registration. So good luck. Kabay pa nga makaabot kamo subong kag baga pasakop sa sining aton sining aktibidad para sa dalagan para sa Bululigan 2024. Naka-standby na sa linya si K5 Alex sa Escalante, sitwasyon na dara sa may Iloilo Freedom Grandstand. Pag kung pala nakasugod o kung wala pa, kung ano oras kidi kita masugod, diri sa ato sining dalagan para sa Bululigan. K5 Alex, palihog standby. K5 News FM Live Report. Sa K5 Ralph, amat-amat na nag-register ang aton nga mga runners para sa first ever na fun run. Since K5 News ini nga dalagan para sa Bululigan in line sa aton nga 3rd year anniversary sa K5 News FM. So estimated makita na ko diri more than 200 and more ang nag-tipon diri nga mga runners sa tubang sa Iloilo Freedom Grandstand para nga mag-join sa K5 Ralph sa aton nga fun run. So ang ruta naton mag-umpisa diri sa Iloilo Freedom Grandstand, ma-proceed sa may Molia Lunes, pagkatko dito sa may Grand Sing Hotel, tapos dito sa may Capitolio Provincial sa K5 Ralph, pagkatko dito sa may Forbes Bridge, malikok kita dira sa may Kaitano, pagkatko diri sa may Isnart, sa may Atrium na sa K5 Ralph, lapay kita diri sa may J.M. Bata Street, sa Sunburst Park, ikot diri sa may Plaza Libertad, lakot sa may San Jose Church, kag diri sa may Iloilo City Hall, K5 Ralph, no? And ang aton nga endpoint will be the Iloilo Freedom Grandstand. Makita naton diri mga members, no, ng Philippine National Police, and naton, BR Fire Protection, mga runners, dito naton, no, ang mga runners, wala K5 Ralph. And of course, may basta dito mga law enforcement agencies nga nagpasakop man sa sining dalagan para sa Bululigan ng K5 News FM Iloilo. Sa subong, nag-ready kita for our Zumba para nga mag-warm up ang ating mga runners before kita nga magdalagan sa ating Iloilo nga ruta. And we have here sa pihak na linya ang kinako no? Ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office kiting IPCO nagdalagin sa mga personnel diri sa Iloilo City halin dito sa probinsya sa Iloilo para nga mag-join sa K5 Ralph sa aton nga patran. Si Police Major Lando Aranyo sa K5 Ralph aran sa pihak na linya. Sir, good morning. Si Sir Ralph Mosqueda, si K5 Ralph sa pihak na linya. Kamusta sir ang pag-adto niyo diri aga para nga mag-join sa ating fun run? Yes, no, actually, aga pa diri ang aton sining mga kaugdanan from IPPO. So, nagpadala diri sang 30 ka contingent o participants
from Iloilo Police Provincial Office ang aton sining officer in charge sa IPPO, si Police Colonel Bayani Emrasalan, para nga buylogan ang aton nga dalagan para sa mga punuligan. Kag in-initiate gid no sang aton sining K5 News FM sa pagpamuno gid sa aton sining Civic Security Officer Dr. Ramil Puy no kag sa tanan nga team sang K5 News FM Iloilo. So ara gid mga Ilonggo Cats para nga buylogan ang tanan nga mga programa para sa aton sini nga kayuhan diri sa aton sini nga mga kasimanwa sa syudad ug probinsya sa Iloilo. Sir, how important nga join ang mga members ng PNP naton sa mga katubong sa mga events, Sir Aranyo? Yes, no, una ti isa ini ka opportunity man nga makapalapot man kita no sa aton sini nga mga advokasya at kaya nagabulig kita o kawang gawa para sa aton sini nga isig kapariyo. Isa man ini ka opportunity nga makapalapot man kita sa aton nga mensahe nga dapat halungan din naton man ang aton ni kayong lawas, so gamiton naton ini nga opportunity para nga maka-exercise kita. So all in all, from IPPO, we have 30, sir. Yes, no. Actually, more than 30 kay way pa na ma-include ang akon nga tugalingon kaya iban pa naton diri nga upod din nagtugang. So ang 30 is ang pinana sa ka o ang gin direct na sa gid ni aton nga OIC IPPO ni Colonel Lasalan nga kinanglan mag-participate gid. Si Police Major Orlando Aradio, Kakipal Ralph, no? Ang niya, very happy gid ang IPPO to join sa mga katubong sini nga event. And of course, isama nini sa pagpakita no sa suporta sa Pilipinas no Police sa mga endeavors no kag mga activities ng K5 News FM Iloilo kag K5 Ralph kag isa pa nila pagpakita sang suporta kag pagpapastag para sa mga pumuluyo naton diri sa Iloilo City, Iloilo Province nga ang police handa gid nga magpulig sa ila kag K5 Ralph pangita diri si Police Colonel Dorothy Coronica kay according kay manager ari sa kono Ara na siya. Ari yung pakita naton mga katapos ang Philippine Army ari diri si Sir Coronica ang aton nga City Director diri sa Iloilo City Police no kay Ralph ari man diri ang taga CMO Battalion sa Laganet, Philippine Army, si Lieutenant Colonel Luisita Guadalinias, ari man diri ang mga taga-view sa protection, kag iban pa yung mga counselors naton, si Mr. Jack Law from Iloilo City Government, they're expecting his presence as of the moment, and aton nga mga konsyales man, nag-pledge si Councilor Sancha na magka-join man no, sa Conroy naton, so mga agad sa Iloilo Freedom Dance. So sa mga luyag pa na mag-join, kagaluyan pa nga magpa-register, open pang registration naton, you just have to pay 200 pesos. Ang 200 pesos mo nga na, makapulig ka na, makapabalhas ka pa. Kung upod mo imo pamilya, maka-bonding ka mo, maka-enjoy ka mo, pag that will be a good time no para sa inyo. Kasi Sunday sabong family day kay K5 Ralph. Sanday sino to kaning City Councilor ta si Councilor Johnny Yang, si Councilor Rodolph Ganzon. Yes, oo. Abot sila according sa info naton. Pagkatpo sila, no? Si Councilor Rudolph Ganzon, po sila ni Councilor Johnny Yang, na madalagan. So, bumupag na ni Sir Jack Kunlo, no? From the Iloilo City Government. So, with this, makita natin, no? Na ang suporta sa K5 News as ang Iloilo sa mga public officials naton, mga law enforcement agencies naton, wala gid nagakalubad ka K5 Ralph. So, makita natin diri subong kung ano ka snappy ang mga pulis naton, makita mo sila talaga tinaot. Kasi makita ang tag naton wala ang audience live naton. Base mera na live paliw ko be. Yes, capture lang siguro ang street. Kaya makita ang mga members ng PNP naton, ang mga officials naton from PNP, kagang mga members man sa Gear for Protection, kaya iba't mga law enforcement agencies, kung ano sila ka-snappy sa field ka K5 Ralph, makita mo sila nag-ulibol, nag-habyog-habyog sa subong aga, 4 hours ba, para ma-warm up sila, no, ka K5 Ralph. Kaya near 5 kilometers ang inadalaga doon, and may mga awards na kita doon sa mga premyo, no, nga nagahula sa ating mga successful runners sa K5 Ralph.
K5 Ralph? So dapat gid na kinahanglan gid niya before mag sugod may Yeah. stretching anay K5 Alex. Yes, dapat medyo may stretching. Amo na nga ba naton nga dapat i-stretch sana kag i-warm up ang aton muscles before kita nga mag hibo sa mga mas pagpog kag mas grabe nga mga physical activities para nga hindi magpalalaki atong galawas after. Abi ko gani makadto si Garna eh. Come again? Abi ko makadto si Garna. Kaya ano? Tikay may invitation man to siya bati ko mo. Sa taon ka ko makakatko sa Hingo para mapalipay man ang heart sa akon niya kilala. Yeah. Makadto man siya bi. amo. So, So, layo to galing. Og, lapit na tigay Sunday man sa buong kag sugot man na kay may deputy man ah. Depende. Oh. So subong sino na naga pa-stretching si K5 Weng na? Oo, ang mga Zumba girls na to, si K5 Nicole, si K5 Senyeres, bagay ng brand, pati sa mga definitely na to, sa mga course, nagsasaot man sa tunga nag-lead ng Zumba na doon, si K5 Bruce na kulot, kada isa pagit, si El Castigador, si El Castigador na saot, but si K5 Enrico Zorita, ang iyang proud family, ang iyang asawa, kagang bata, proud man sa iya nga nagasunod sa kaya nga action sa kasama sa Hydra. Oo. Gusto ko makita nagasaot si K5 Jason kag si K5 Rams mo. Dali lang. Ara sila da? O, pangita, ari sila de. Bao, tanda di si K5 level ng palikod. Kaya ng palikod para hindi makita ko wala ka sao. Talikod ko na ng petan. Siyaon, sa kaya nagatindog lang sa wala sa nagasaon. Kapalogis sa sang pwestuhan niya. Boss si K5 John no, aragi sa babaw stage bo forte nga waswas man. Amo na ya. Oo, so kaya ba niya, madalagan man sana. That's why, na kinanglan niya man niya mag-warm up. Oh. Ralph, no? Open pa subang ang registration naton sa mga pakadto pa lang bala kay Tiara sa hahalin pa sa province, sa mga iba naton yung mga kabanuanan dira sa may probinsya sa Iloilo. Medyo malayo ang mga areas, nagingagaw pa subong, so open pa aton registration. Kay as much as concerned no sang K5 News FM, samtang nga wala pa nag-start ang aton nga fun run, pwede pagit ka pa-register. So again, sa mga luyag na mag-register, you just have to pay 200 pesos. Kag I guess 150 for mga kabataan, kay lain ang registration fee no for adults and sa mga kabataan. Ano gid exactly oras mga sugod ang ato sining fun run? Time now is 5:56. Ang announcement ng ni manager kasi 5 Reyes para umalay, ma-start ang fun run alas 6 ng aga. Kita ko din sa video si Ma'am Luisita Clavicilias na siguro ay. Yes, oo. Ang manawag ko kanina, ready ang PMO batalyon. Nga kinatakunahan ni Lieutenant Colonel Luisita Clavicilias para sa may Leganes naton nga campus ng Army. Ganun 5 rounds. Nakita ko si Chairman K5 Jenny, si K5 Sunny wala ara da. Sina? Si K5 Sunny. Oo, ready sa may registration. Nami man na siya pa sa uton mo. Ha? Nami man na siya pa sa uton. Sako sa registration, kami nag-register pa subong. Ati at least madamo ang ato sining mga kauturan nga nagalatan K5 Alex. Oo, na-reach gid ang target na 300 na runners. And sa Jade, kay damo pa sa mga nagpa-register, nagapilila subong sa K5 Ralph. Mayo ni kay ko na, kay makabuligid ang ato sining mga kauturan. Importante sa ato sining lawas ang ang pabalhas K5 Alex kay hindi lang man siling puro lang man kita balita, puro lang man kita hatag sa impormasyon, kinahanglan gid naton nga hatagan sang pabalhas ang ato sining lawas K5 Alex. Ari ano nang so nang sexy nga istorya ni Kuya Andoy man no? Ha? So ang sexy nga istorya ni Kuya Andoy. Dali lang. Kaya rin ko sa likod. Ano si K5 Nicole? Oo, hindi ka K5 Nicole. Siya na?
Hindi ano runner man na, naka-pink? Oo, runner. Oh, runner na. Gusto ka nang palayo ko, ate. Kaya ba Medyo magahod-gahod. Kalala. Ako sisa ta. Mm. So nagkuha siya sa crowd. So mga manami magsaot. Mm. So one from our PNP. Tapos ang mga civilian nga nag-join nga ton nga Walmart Fun Run. Ara yang isa na nga naka-short kag nakaitom daw ko na eh. Taga-lady na siya eh. Yes, may anniversary niya, may lady nga pangalan. Kasi Mati mayo gid. Walaan ko kung sino na yung dapat ako sa rana. Kung sa tatlo na babae ko sa rana. Wala. Ang kursunada ko yung report. Ba? Sorry, taken ako. Pero wala sa kabalo. Why sa kabalo nga, taken ka na, pero why makabalo kung sino nag-take sa imo? Ano na sa tawag na ganyan? Wala sa kabalo, mapana. Wala sa kabalo. Wala sa kabalo. Drama nagyapon makadto Oh. So, 5:59 siguro dugay-dugay magasugod na ni K5 Alex ang ato sining fun run. Dara sa may Iloilo Freedom Grandstand. Yes, may tawag na ganyan. May register kita may representative kita from K5 Club, take the 4th chapter. Grabe, naglupan kita lang sa 4th chapter. Gani? Di, ikaw yan madalagan kaya? Masakay ako sa patrol. Hindi ako magputing sa imo. Masakay ako. Kaya ma-report ko sa imo. Ti mayugid. Oh. Yes. Abi ko kung madalagan ka, sige report mo. Nagadalag. Maluwi ka mong sapon. Namin na nagadalagan ka nag-report. Natawa sa livestock. Kay sa nagsagat, magdudot. Ang mga ibang ibang patuma nila. Go fuerte. Lower. Ang isa ni do bata ni Mami Asun mo. Si kagawad ni sa Dawi Sur. Ang nakapula. May mga tinago gali. Perte man ni budot sa tunay puliso Muna ya sir. So ano din sitwasyon ka kay K5 Ralph, in a while, siguro ma-start ang aton nga fun run. Ang aton nga go signal karon ang siren ng River Protection. Pagbati karon nga mag-sirena ang ang fire truck ng River Protection, meaning that is the official na kapag-start ng aton nga fun run sa subong aga. Again, this is the first ever nga fun run kasi sikatatlo naton nga anniversary, sa aton nga first anniversary daw fun ride to sa una. Mga motor sa second year anniversary ay sir si sir nga taga PNP balang nagpangilay siya. Sa second year nga anniversary, anong pangilay niya dalang kindat? Ha? Ang pangilay niya may dalang kindat, wala? Ako na nga ba nila? Bilang ako may kilala, kakang masubata mo, hindi mo pag-snap. Ako na nga nagsabak niya. ang ano ba lang migos ang kilala mo? Ang taga-more ba lang ang kilala mo? Ara siya. Yes. Madalagan man siya. Madalagan man siya. Ate Mayogid. So, from SWAT, nabala si sir mo, hindi ako magsala, no? Yes, oo. So, matang ba lang sa second year anniversary, nag-fun ride man kita, pero bike naman. So, sa third, amo yung fun run natin. So, this is the first ever na fun run sa K5 News FM Iloilo. And sa July 3, ano ko na lang, tawag mo i-vlog ko na lang, July 3, will be our caravan, 9:30 a.m. So, mga ka-K5 natin, sa mga putuyan nila, basi managbihan kumuda sang aton nga mga sang aton nga convoy, no, arang patrol sa K5, ang taxi patrollers naton, mga riders nga nagpledge magupod sa aton, mga patrol from different K5 station, may rohat, may pakolon mo upod sa aton, so iban kang ito sa K5 route. And sa gabi, ako na sa
Grande makita mga nagagumahan, nagagupuhan ng mga K5 employees, kag mga reporters naton, mga news writers naton, kay mag-gala night kita. Nag-gown, kag nag-entay ang aton nga mga K5 staff, as well as invited na nila no, mga stakeholders naton, fans club naton, ang mga law enforcement agencies naton, at partners, no, pag-iban mga sponsors naton, at mga partners nga maukod yun, no, K5 Ralph, every time na may activity or may event, ang K5 staff dito. Do nakita ko tong bayo mo do, pula ka ko no? Kula, parang wala niya. Kula mo kung may ibakitaan ng bayo. Basta nakita ko ang ipakita sang kilala ko sa ako na. Tingnan niyo mo ning bayo ni K5 Alex oh. Aba. Kita ko pula. Okay. Ara na, nagahimos na. Ara nga, tuwag na nag-announce na nga Masugod na. nga fun run. Kasi sa Bras, masakay na pa diri sa likod ng patrol para nga makaplasterman kita. Kay masunod man kita sa fun run. Kasi na kita magdalagan ko para nga makadulong kita ng real-time update kasi sa Bras, ma-report ako sa imo while naga-conduct kita sa fun run naton. Tayo nag-abot si Councilor Ganson kag si Councilor Yang. Si Councilor Yang, ari na dire. Si Councilor Gandon, do, kasi ari man dire, hindi ko lang makitaan. Pasikik niya sa kadamo-damo. Kadamo-damo, totoo. Kadamo sang mga nag-join sa aton nga fun run, no? Sa K5 route. And the overwhelming, ang number sa mga registrants naton, sa mga runners naton, nga maupod, no? Sa aton nga gawa ni aton nga at fun run. May mga few nagkaroon ng mga awards, no? Ang first 15 finishers, may arasang t-shirt may hatag. May mga products kita nga ipanghatag sa aton nga raffle sa K5 Proud. As well as meron kita sa mga first to reach, no? Sa finish line, may mga ano man sila, may mga premyo man sila sa K5 Proud. Si K5 Paul madalagan man ni siya? Sino? K5 Paul? Madalagan man. Dalagan sa Freedom Goro. Arisa, Sir Paul, madalagan ka? Hindi ko naman madalagan. Hindi ko na. Pabuhin ang Bo, may ara pa na nga dala ido yun, oh. May ara, oo. Arisa, tubang, gid. Oo, tani ikaw na dalaga, kagindala mo si Maeve. Basi matabo, makwat ako. Wala sa kadalaga na, oh. Nadalagan man, pero galing kay gaming ATL. Oo, Upos sabi, dasing sa makapoy. Pero, ara do para prayo man lang sila do, shih tzu man lang ang isaw. Hindi, din. Ang brown, eh. Ang brown? Oo. Ang sa tubang? Hindi na shih tzu. Ano na? Aspen, siguro. Aspen, Oo. Yes. Ang mga Aspen niya, proven niyang ilang endurance sa pagdalagan niya. Grabe na yan. Wala na yan punaw yung ilang endurance niya. That's why nga, of all the dog breeds, ang ginabiliban ko yung Aspen sa K5 route. Kay, bis ka nagaulan, bis ka mga stray dogs sa pamalan, makapasilong na naya kung naulan kag nag-inip, makasurvive sila sa K5 route. Si K5 Ramilo ko no, makamang siya ko no? Mana? Makamang. Nag-drive man siya, makamang pa siya. Ara na do, nagasugod na? Yeah, so naga-signal na si station manager na kon nga in a while ma-start na no. May mga safety tips no, na ginahambal si K5 Ray Asta Umalay para ma-maintain ang safety no sa aton ng mga runners. Kasi diskan 5 kilometers lang ni ang disgrasya, hindi gid malikawan K5 route. So, para na mas-safe kita, dapat nga sundon lang ang ruta kag ang mga marshals no K5 route. Mayo gid kuan gipreparahan tagid ni ara kita ara dang Red Cross may ambulansya dira nakabutang. Ara
Yes, oo, hindi sila magkulba kaya ra nga bulagta sa Red Cross. Masunod man no sa aton nga paano ara man ang mga members ang CNC naton may training man ni sila sa ano ito na sa basic wala nga first aid in case First aid, na may mga may mga emergencies karon no. So nagdalaga na aton yung mga runners kailangan kay Diri na side. Diri. Wait lang. Kay sala ang dalan nga ano nila na yung sakto na. Boga. Nagdalaga na sila. Actually ang 4.7 yata, di ba? Dumdra. I-resume sa puro ma'am. Di ba mga 4.7? Dalalagay. Sir Jeffon, hinahinayaan na yung patrol, sir. Hindi sila pagbayai ang mga runners natin. Ni mo tiyagan mo sang runner daw pareho sige mo madasig magdalagan ba? Magpadalagan sang salakyan pero kung si K5G sa di padalaganon, mambot lang. Basig na saya ang gusto. Dira pa lang guro sa may crossing Ortiz, gadihal. Inanay lang ka kay 5 Jackson. Araw dasig di mga runners ano inanay man dasig di sila. Ang una diri number 400, 388, kag 335. Dasig di sila padaganon. Mga manugdalagan giri aguro ya kay Ate. 5 kay 5 Ralph. And very man diri no sang ikaw fourth sa line 399. Ang number 399 yung runner naton. Habi na nila. Ang mga pulis din nato. May araman sang pulis subong. Doon siya lang ang pulis nga sa makita naton nga Nagasabay? Oo, nagasabay sa first finishers kung makaabot sa mga 15 no, sa mga finishers. So 15 kinabantayan naton unang makaabot diri sa aton man nga endpoint. So again diri na sa may Grand Spring Hotel, diretso pa ni pa Kapitolyo. Tapos diretso sa ginagyan sa una sang tagbak ang tawag na ganyan Taytay na pala palusot sa Gaisano, paliko dira sa may Forbes Bridge. So as of the moment, ari kita approaching sa Kapitolyo sa tawag na ganyan sa may traffic light wala sa K5 Ralph sa may Drilon Bridge. Drilon Bridge, yes. Diri kami nagagi sa may ano ganyan yung Marilune, likod Kapitol. Yes, oo. So ari na kami as of the moment diri sa may Kapitol, sa may traffic light, diretso pa ni dito sa may asa dito sa ginagyan sang tagbak pala. Layo distansya sang tatlong ri sa nagasunod punta to no? Oo, layo. Ang tatlo na una ganito. Ang ikaapat do medyo anom kadupaguro ang distansya from the three nga nauna sa linya Kapitol. So execution ari kita sa may provincial capital sa K5 Ralph. Sa kumana ni Kapitol dyan I think wala na sa nagmasungkit ng dalagan niya. So mas masundan niya ng ato ng mga runners no K5 Ralph. Kung ikaw padalaganon, kaya mo ni dalaganon ang mo ni kalayo ang distansya? Hindi guro ako kung tangko. Di what if kung ara sa tupad mo ba yung kilala ko nga si Garna be? Sige. Tapos kung abi na mapalipong-lipong ka no, mamasinggit na yun ako nga, okay nang niya ni mouth to mouth resuscitation. Istoryahan ka na. Tanuhan tumayad. Siling ni Ma'am Rosbeck, sila niya hinay-hinay lang ano imo karira sa salakyan, Jason Talaron. Si Mami Ason naman. Si Mami Ason, sila niya 345 bugtaw na sila niya. Yes, ari na ta diri sa may tabok pala sang Forbes Bridge. Baw? Diri urunan sang Kapitol. Ang nagpanguna diri number 335 still no kag ang 400. Ay katatlo to kayo na. Layo-layo na nagbuhat yung mga 5, 7 kadupa. Sa K5. Sumaliko na ta diri ho sa may Gaisano Dampe. Sa Esplanade, 9?
Esplanade 9, no? Oo, Esplanade doon. 9. Nakaliko na kita. Going to Gaisano. Gaisano Capital. Dari sa may Lapas. Maliko kita sa may Forbes Bridge. K5 route, no? Para ma-visualize mo na sa haton nga mga K5 nga nagapamating subong, nagasunod kay parang radyo nila subong. Parang nga doon, ganun sila. Ari nakita, maliko nakita sa may Forbes Bridge, K5 route. May mga members man din isang traffic management unit, no? Sa Iloilo City Government, and we are very thankful, no? Nga aragid sila nga nagabulig sa aton to maintain some safety, no? Kag-order sa aton nga fun run para dito nga mga runners. So, nag-usoy na kita, nag-labay na kita sa may Forbes Bridge, sa K5 route. Ari na kita sa may Metro Iloilo Water District. Labay kita diri sa may Girl Scout na diba sa unang nga office nila. Ka K5 route. Ari na kita sa Hall of Justice as of the moment. Sa, ano na diba nga hotel, River Queen Hotel. No, sa K5 route. Naga-proceed kita pakadto sa areas ng Red Cross, Iloilo. And of course, next is ang aton nga prison of Iloilo. Pag na ganyan, ang presuhan sa Provincial una. jail sa una? Provincial jail sa una. Next is, ay nakita sa may Iloilo Provincial Capital. So, masundan nyo man, ma-visualize nyo man ang aton nga area mo sa Iloilo Provincial Capital. Maliko kita dali sa may atrium. Kung isip-isipon mo sa mga runners, sisiw lang niya ka kita route, 5 kilometers. No, that's why nga ining mga nagapangunan ng duha ni ho. So, wala lang yung sa ilaya. Kung makainom lang sila tubig, kung makapulo pa huway, kay endurance nila, K5 route, physical endurance, ang cardio nila, na ano na niya, na practice na, no, physically, K5 route. Sorry, nakita sa may Arroyo Fountain, K5 route. Ari na sa may Cabalom Western College. And of course, approaching YMCA, K5 route. Medyo madasig ang aton nga, no? Madasig ang aton nga dalagan, subong. And we're very happy nga kung isip-isipon, tunga-tunga na ni K5 route, no? And we are praying sa safety, no, sa aton ng mga runners na makabalik sila sa Freedom Grandstand na wala sa may madasma, wala sa may mapilasan, wala sa may malipong, and mayo lang gid kay pag-check ta kaina, nakakaon, nakapamahaw. Ano bilang importante, nakapamahaw sila, nakainom sila ng tubig, para nga hindi sila malipong, no, while nagadalagan. Ari nakita diri sa may Ismar Street, Lambang area, no, K5 route. And approaching kita diri sa may ginakuhaan, wala sang divert na to nasa PSA, K5 route. And ari nakita sa may Amigo intersection. Diretso, sir. Approaching kita pa downtown area. Kaya naglabay na kita diri sa may Amigo Plaza Shopping Center and Midtown Hotel. And ari na kita diri subong, no, sa may Mercury Drug, K5 Ralph. Sa ginakayo, di ba may ginakonstruct na condo unit? Oo, doon. Diri sa may downtown area. And proceeding na kita, Socorro drugstore, Socorro area, diri sa may Plaza Latagay, for the information of everybody. Ang mga runners na nawigit, di na naman makitaan. Ang ginapakita isa ka video ni K5 Lawrence, ara pa lang sa may granching ang naulihi. Diba? Ang sakyan ko nga patrol, ang gining first gid, ang unagid nga patrol, kasi 5 route, pero pinakaunagid. So, ang makita naton kiri, persada na lang. Hindi na itong ka runner, itong nga nagabumbahan na ito kina? Nauna na sila. Grabe. Ako na sa atubang sang patrol. Bumbahan na, hindi sila nga duwa. Daso mga runner, gito sila ya. Mga runner, dito sila. Experience good nga mga runner. Sari na kita dali sa may City Square ng Pebla ho. Pakadto dali sa may ginatuligyan ang pinakanamit na siopaw. Oo, doon. Sa Iloilo. Yes. And of course, dali na kita sa may downtown area. Ang mayo lang subong kay Domingo, kagaga pa,
Ari na sila, nabtanto sila ang mga runners na to, si 400. Naunahan ni, ni 388 yata. Oo. So, ari na kita Sunburst Park, lapit na lang gid. Lapit, diretso, sir. Diretso. Plaza Libertad. Oo. So, ari na kita dali sa may Sunburst Park, City Hall, Cafe 5. Ang nauna, ang nakaputi, ang nauna. Yes, 335. Number 335. Kag 400. Ang nakaputi kag naka-orange. So, diretso, diri sa may City Hall, losot sa may Plaza Libertad, no? Cafe 5 House. Pag abot sa Plaza Libertad, libot, pakadto dito sa may San Jose Church. San Jose Church. Kag lapos diri sa may Iloilo City Hall sa Lunok. Kag pangilihid pabalik dito sa Iloilo Film Grandstand. Wala gani isa ka oras atong dalagan. Wala, basta mga runners kani. Dasig man lang niya. Pilagod ng 5 kilometers ni kalipot. Sini kung dalaganon mo ay gani 30 minutos ni. Taliko na kita diri sa may Plaza Libertad pakadto sa San Jose Church. Oh. Kasi kay 5 Jason talaron padalaganon sa ning 5 kilometers. Mga 2 minutos lang ni. Grabe. Kapanasi ka kay 5 Jenny kadalagan. Sigurado ka nga hindi masakit ang tuhod ya. Hindi na masakit tuhod ya. Tapos sa finish line, may long neck lang. Basta naka-extend. Kag may long neck sa finish line. May long neck sa Batuan, finish kay line. mo ni kay 5 Jason. Ari na kita City Hall, paliko na kita sa Lunok. Grabe, layo distansya, no? Runner na doon, sigurado, gini magining madaog. 335, kagang second na doon will be the 400, number 400, kasi 5. Ari na kita diri sa, pabalik na kita, no? Sa Freedom Grandstand, kay 5 rounds. So, ari na kita. Pura po na lang naton ang first 15 finishers, no? Kay 5 rounds. Taga-diin ni Shayan mo, no? Interviewon sa dayon. Tabi ni mo sultiro ka pang balik kay 5 Jenny. Grabe gid ang resistensya niya, naka may tisig ni siya. Sa finish line. Naka-step. Panawag ako na, sir. Okay na. Okay na kay para nga Sos, kadasig lang. interview na ato na winner. Pilalan po kami lotos man kung ikaw mag-isip-isip. Mga 20 minutos lang. 20 minutos lang kadalagan niya, 5 kilometers. Napundan nyo man na. Aton nga, tawag niya, aton nga pagdalagan man, pang patrol, upod sa ganun. Sir, number 335, anong pangalan pa, sir? Alfred Braza. Taga Mandariao. Libawan Mandariao. Oo, yun na yung laga na. Para ma-maintain man ang yung exercise, lang may ginapangita makalawas sa dama magpabalasa yung muna nag-join na lang din sa K5 na taga RCM, kaya pa ko lang graduate. Pa Western Institute of Technology. Taga-WIT ka kay 5 rounds? Siya ni Galiang Kwan, ang marathoner. Marathoner ka na, sir? Mailo marathon ni. Marathon, gito lawig na kagang time go blast sa pagkila man. Paano ka nag-prepare? Ano ang ginpreparahan mo for this fun round? Bali, ka 5 times sa week ko ga training, pabala si tournament. May pamangkot ka pangadugang, may pamangkot. Naka-Mailo marathon ni siya kay 5 Alex mo? Oo, naka-Mailo marathon. Okay. Di ba halin ni high school runner na ni siya base ako niya Intel dre Sir Alfred A. Braza. Kasi 5 rounds. Ari ang second placer na ton. Si number 400. Ano pangalan ka, sir? Rogen Aguirre po, ma'am. Tagalog ka, sir? Sabi ko Tagalog. Daw tarasman ko tayo. Sabi ko matagalog ka? Number 400 again. Pangalan mo, sir, para makapin na ton? Rogen Aguirre. Rogen Aguirre. Taga din ikaw, sir? Taga Housing Mandariao man, ma'am. Mandariao man. Ikaw ba ni sir? Badi-badi ko. Badi-badi wait mani guroy. Nakapawid, kadalagan, kagadwal sa mga panahon. Since grade 6. Ano ang reason mo nga nag-join ikaw sa fun run natin?
Amo naman kami to stay physically fit. Also man ma'am, mag-gain new friends. Kag, amo naman, maka-exercise every day. How was it? Kamusta ang 5 kilometers sa Dalagan? 5 kilometer. Pero okay lang, satisfying man kay siyempre naka-exercise kita. At the same time, nag-enjoy. Okay. Si Sir ang second naton nga nakaabot. Thank you sir ha. Diri sa Iloilo Freedom Grandstand kung nakatapak sa aton nga finish line. O, K5 Rob. So, sila ni ang mga nakabaton. May ari na diri 3, 4 approach. Sige ka-4. So again, we are trying to get the 15 first finishers. First 15 finishers para nga makahatagan nato no sang aton nga t-shirt. So may ika-5 na nga nagabot diri and ika-6 ang ika-6 bata ma. Number 385 kumakoton sa si Sir. Yes. Thank you so much. Kamusta imong dalagan nangga? Okay lang ma. Ano mitang abot din sa akin na kulay. Sa ginawa po ang sa page may lagan eh. Kuya ko. Ito. Ang una galing nga nag-abot no sa K5 Brown. Magulang niya to. Family of runners ni sila. Ano pangalan mo ganilang ga? Aldrin Braza ma. Si Aldrin Braza. So kuya ito wala ang nauna nga nag-abot ang first binaton sa K5 Brown nga finisher. So ika-6 siya. May ika-7 na diri nga nag-abot. Few more to go para makuha na ko ng aton nga first 15 finishers no ka K5 Brown. Every time may mga fun run, gapasakaw gini sila ya per Mickey 5 Alex. Balis ka, sir. Okay. Sige. So, amo na no, ka K5 Ralph, we are still waiting sa iban pagid. Ari nang ika-8. Ang nakakalo puti, feeling ko do finisher man na siya. Nagkakalo puti? Oo. Hindi yung nakakalo. Naka-leggings ko naka-short. Puti ng naka-short itom, sapatos puti, tapos na puti ng kalo ya. Ako tabi ko finisher man siya. Finisher ka na ni Daddy Ram. Ano nga yung mga K5 girls nagabantay sa aton yung mga runners. Makuton ta ba si K5 HR naton. Anong nabasagan mo? Finisher man siya, finisher. Ako. Nadalagan ko man. Ha? Kadalagan kaliwat. Nadalagan siya? Nagadardiri lang. Hindi lang ginabalik-balik. Abi ko nadalagan siya nalibot niya, mambal ko po. Hindi. Saan nagabantay sa mga maabot? Oo. Oo. Abi ko nadalagan sa ginlagas ng... Pila na Jen ang nagabot as of the moment? 11 sa K5 route. 11 ang nagabot sa atong finish line. So, 3 pa. Ano na, ika-12. Approaching kaling wala sa sang... Ay, sa likod yung number. Number 136. May pulis, ika-13 nga nagabot. 283. Kumangkoton ta si ma'am. Pag ginawa, unta sanay. Baye, ang pulis? Ibabayi nga pulis, yes. Babae nga pulis. Picture siya. Ika-13 si ma'am na nag-abot diri sa finish line naton. Grabe, no? Parte pang endurance niya? Babae. Amo gani. Grabe, nabili niya pa tong mga spur niya tong mga nag-upod man dali sa fun run naton. So pag ginawa unta na si ma'am. Ang mga mag-aabot siya yung picturean sila no para nga makitaan ba lang ilan nga. Ari na ika-14 070. Ari na mga finishers naton. May ari din sila karon nga tawag ni nga free na t-shirt from our station, no? Ari naman pulis, ang ika-15 naton, Peter, number 169. So, kompleto na. Aton nga 15 na finishers. Interviewon kami karon ang aton ng mga members sa Pilipinas na police nga nakasulod sa aton nga. Ma'am, good morning. Pwede ko na interview. Ano nga ni pangalan ta, ma'am? SFBI Side Santos, ma'am. Ikaw gani, ma'am, from IPPO or ICPO? Regional Mobile Force Battalion Headquarters, ma'am. Okay. Taga-RMSD, kamusta ang pagdalagan? Masang 5 kilometro ba? Medyo sakit.
Sa tanan yung mga pulis, ikaw ang nauna, babae ka pa, anong ambal mo? Secret mo. Na-practice sa everyday. So, na-practice sa insurance, kaya ka kay 5 rounds. Oo. Kuana, siyempre taga-mobile, kinahanglan niya ginang K5 Alex, kaya bukid na ang ilagin na bantayan to. Ako gani. Oo, so physically, physically fit kita sa pagdalagan. Kasi 5 rounds, pagka-practice kita according no kay ma'am. That is why nga, of all the PNP members, no, na nag-effort para niya maka-join sa aton nga fun run, nakasulod yun siya kasi 5 rounds. Kita ko digin send ni Ma'am Sangrines, ara si Sir Coronica, naka 226 siya, tapos si Councilor Yang naka mint green con yellow green, tapos ara si Police Captain Val Campbell. Oo, ara si Sir Val, nakita ko kay. Damo man ng mga official na to na dira nga mga police ka nagdalalagan. Ari mo si ano? Si Police Captain Roque, kita ko din sa picture ha. Police Captain ang deribla ma-duty sa kwan si Lester Oliveros. O Ariman siya. Si Sir Vargas sa mobile, Ariman. Ang mangin mapungko ni bilang station commander ni sang Station 8 yata, Station 9, ang sinunod nga lang niya, lipat ko ni. Araman, kita ko man sa picture. Oo. So, overwhelming ang feeling, no, sa mga PNP personnel na to. Kasi, hindi lang sila mga personnel ang nag-join, araman ang support no, sa ilang mga head. Kasi, narin nga po yung mga members of PNP, nakaabot na din sa area na to, sa finish line na to, no, sa K5 route. And more members of PNP ang mga nakaabot na diri sa area na to. Grabe ang balas, nag-alalagsik, gaturulo ang balas ng mga finishers na to, no, K5 route. Makon mo, alin diri sa Freedom Grandstand, baka diri balik sa area, no, sa city proper, balik diri sa may Freedom Grandstand na kaya nila. So far, we are very happy na susubong okay man ang dalagan sa atin ng mga runners na to as well as ang aton nga mga marshals naga-assist sa aton sa K5 round. Ang buli sa nato sa ning fun run, ara da sa may sa may Forbes Bridge pa lang sila. Lapit na lang lapit na malang na. Lapit na lang. Yan namin ganin na may init-init gamay para nga kwan. Mayo sa ato sining lawas kay healthy man ang init mo. Oo. Lain gid ang init ko ara na alas 8 alas 9. Sakit na yan subong kay ano pa lang oras. Okay niya. 6:30 yata. Subong. On may malipayon subong nga ato sining chairman sigurado malipayon gid siya. Malipayon gid. Di na siya. Ano siya nagdalagan? Natigayon ang event. Wala sang kung ano man may problema nga na-encounter, no, sa K5 route. Kag nangin nami ato niya panahon. Yes, oo, wala sa ulan. Kasi, amo na yung isa sa mga concern nato, ang Balganisman Chairman nato, si Penny, rain or shine, no? Pero din blessed kita, no, sa mga daw, kay wala man nag-ulan sa K5 route. Naghalad si Kim Itlogaw? Ano? Naghalad si K5 Kim or si K5 Jenny ang itlog? Wala ko idea. Di, mahalad siya ko ng itlog para wala ulan. Forecast yun isang pag-asa, no, nga officially na nila announce na nag-start na ang tingulan. So, amo lang isa sa mga concern naton basi nga basi mag-ulan sa panira naton. Pero so far, wala man. So, nami ang good luck sa alas daw naton. Nami panahon ta. Nami panahon naton, yan. After sini, may gamay pa nga program. May raffle, pakita ko may mga games, pakita diri sa K5 round. May mga premyo, kita diri, may cash prize, may mga products, no, from our sponsors, may panghatag, ari diri, para ma-acknowledge, para lang ato mga sponsors, lagyan na ako sa stage, wala. Ano makitaan lang. We have here Mogo Mogo, ari ang
personal monkey, may ginapangatag sila kang free na kalaban juice, ariman dali ang cake, Nirvana, no? May coffee, sila na ginapangatag, ariman ang cake, kasubay Ralph, ariman ang RL Coffee and Wellness, Real Black Corporation, sa K5 Ralph, and more mga sponsor, tara ang Coca-Cola na to, no? Nag-ibat pa yan, plika dahil sa natigo na din ng bonus center, may mga product man niya panghatag sa K5 Ralph, and some more, especially in cash prize na to. So, nagahulat ang mga winners naton sa our raffle draw na makakuha sa natin ng mga premyo as well as mga products na ipanghatag, no? Sa K5 K7. Ang sitwasyon dali subong almost tunga na sa mga runners na nakabalik din sa may Freedom Grandstand sa K5 Ralph, and we are still waiting na makabalik din, no? Tanan-tanan para na mupisa na nato yung games as well as ang ato na raffle. Makita nato dominantly ari na din ang mga members sa Pilipinas. May ginapanghatag nga tuwag na 3 arroz caldo ang aton na team sa K5 Ralph para ang registration area naton ang mga registration tips from the newsroom si K5 Sunny Sarabia Punay, si K5 Rachel Haka, man si K5 Karen Badilla, sa area, no, sa K5 Ralph, na nag-assist sa ating mga runners kagahakag, no, sa pamahaw, arroscaldo, water, and mga juice naton, and iban pagit yung mga refreshments sa K5 Ralph. Kita ta, sige-sige, ila pinapicture subong, mga finishers naton na kag sige-sige man ang inabot kay Five Alex sa ato sa ninyo mga nagdalagan. So kapasalamat kita ha sa mga runners naton nga nag-join sa sining ato sa ninyo dalagan para sa Buloligan. Makabenepisyo sa ninyo mga pulo ka mga puris of the poor naton nga kautoran na diri sa may syudad sa Iloilo. So salamat sa iyo sa ninyo pagpasakop gid kabay pa nga sa masunod nga programa sa K5 News FM kapareho sang dalagan para sa Buloligan araman kamo sa gihapon. Yes, sa K5 Ralph. Pero pakita natin si Councilor Zaniyang kay nakabot na sa kuno sa area. Para nga makuha sa statement. Pag-invite ko kay Councilor Yang, Marco, Councilor, ma-attend ka sa amon dalagan. Siling nyo ho dahil. Kaya balata nga nagadalagan, gini siya mo. Okay, gadalagan, gini siya nagkakabisita pa nga sa iban nga mga pugtod para mga dalagan ng K5 Ralph. Labot ni sa mga New York. Councilor Yang. Oo. Adoan ka sa. Siling ko gani, sa sunod mga dalagan, masunod ko sa imong nga bag. Siling ko, para makapa-New York man ko. Congratulations, thank you. Here's the pag-upot. Si K5 Ralph, para sa apya ka niya. Ikaw na lang bro, question kay Councilor Yang, K5 Ralph. Councilor, mayong aga sa imo. Hello. Hello. Si K5 Ralph Ralph. Siling ko gani, pag-invite ko sa imo bilang isa ka runner, nagligad sa kapihanda sa mulo, why ka na nagisiling nagduwa-duwa pa kay balaan ko ikaw ya isa ka runner kag nagahatag man bulig sa ato sining nga mga pumuloyo diri sa may syudad sa Iloilo. Councilor, balaan ko damo ka naman yan ng dalaganan nga mga dalagan like international pero anong kinalain sang dalagan diri sa aton sa syudad? Sa aton dalagan sa syudad sa Iloilo, video ko para sa sagwa nga din na intrahan no, na video magamay ng participate no, sa 5K. Pero dito yan sa din na intrahan ko, World Marathon New Jersey. So, kung sa ano pa, sa bilog na kalibutan, din na intrahan na. So nga ito ni Subong, kung sa siyudad sa Iloilo, mayo na ninyong umpisa, no? Kadamo sa participants, kaya labi naging mga kabataan, para sila nag-enjoy nga nagadalagan. So, inasuportaran ko din ang ato niya mga panlan.
Kita ko gani, di may 8 years old. So, sa darayon, lablang nga darayon, makita kita nga mga nauna-una sa ila nga ma-active sa mga sports ka pareho sa imo. Active ko sa sport, ako active ako sa sport, sa basketball. So, ining mga kabataan, hindi mabudlay, inganyohon, Councilor. Sa kamasuran, no, ang kabataan ni makita mo mga 8 years old, 6 years old, ako ni kinisponsoran para lang makaparticipate sila dali sa ininga panran iya ka K5. Thank you gid Councilor. Kag ti kabay pa nga sa sunod nga mga kasubong sa aktibidad nga nakababalas ka na, nakabulig ka pa, mangin kaupod ka man sa K5 News FM sa Gihapon. Yeah, no problem. Welcome din kayo, no? Para akong dinigin na inyo nga dapat i-develop na lang sila sa inyong tinatawag sports tourism. So, pagi sa sport, ang mga turista makatlo din sa sila dito para ma-join sa mga panran. Sa Pilakadlaw ini mga bata nga ginpang develop nimo, magdalaga na sa Pilakadlaw, maghamtong na ni sila. Mahambal din na sila nga kon wala to si Councilor Johnny Yang sang una nagsugod-sugod sa among tudlo, wala ni hindi ni, pero subong kami nga bilin naman, kami naman mo organize kag mainganyo sa mga pamatanon na Councilor Yang. Gani man aton ginating wa tagis nga mabulikan sa mga kabataan. Kung kadungdong kita si Brasa sa Philippine Big Runner. Ano sa pag-umpisa na hindi na suportaran kita. Ara siya, no? Siya ang finisher, siyang nag-una nakadalagan gid. Oo, si Madasip sila madalagan. Gani. So, kayo gid basta mga ininga panran hindi na suportaran kita. Okay. Salamat gid Councilor, kag God bless sa imo. Very happy, no? Ang atong nga sa atong fun run, including our mga officials coming from government, mga konsyal naton. May mga opisyal ng police, ng DFC, ng army na nagupod no sa aton nga panran sa K5 route. So, ginaulat-ulat na lang na nakabot ang talatanan ng mga runners naton. Kami siyo pa nga hindi pasukog no approaching diri sa area. And after this, ang utang hamba na pagtingin may short kita nga program, may games as well as raffle sa K5 route, may mga premyo na kahudan sa aton ng mga runners diri sa Freedom Dance. Nahambal ni Councilor Yang ati diri sa aton medyo gamay-gamay pa ang mga nagadalagan Black K5 Alex. Hindi ka pareho sa iban nga pungsod nga iya nga ginadalaganan nga damo ang nagapartisipar. Aryo, ini mga bata nga ni sana siling ko kaina magdalag ko ini sila kay ti ginasuportaran sila ni Councilor Yang. Mangin maayo ni sila nga mga runners man sa Pilakadlaw. Yeah. Oo. So, amo ni tawag ni ang nambal na nila nga dapat ma-start ang development sa mga kabataan sa mga hilig nila, pag-skills nila while they are young. Okay, fine, bro. Kamo na nga ina-support man ni Councilor Yang with his surname na Yang. Okay, fine. Makita mo, physically, ang appearance ni Councilor Yang pataon gid. Ang isa sa mga secret niya, ang physical activity, isa na dara ang pag-intra sa mga marathon, mga dalagan, mga fun run, okay, fun run. Imagine, ang pinakabata, siling niya kayo nang gindala niya, 6 years old Oo. May 6 years old siya naging dala mo to nga ba niya kanina nga very supportive siya no sa mga kabataan kasi 5 rounds. So, tiyo mo na, gapasalamat magkita kay may Councilor, kita ka pareho kay Councilor Yang nga mahilig magdalagan, bala kay 5 Alex. Sila niya sports tourism. So, hopefully, sa sunod nga mga dalagan para sa kasubong sini nga mga fun run sa K5 News FM, mangin kabahin man ang pila naton kakautoran kay hindi lang man ni basta-basta dalagan Dako paning inyo sini nga bulig sa inyo sini nga lawas, nakapabalhas na kamo. At the same time may nabuligan pa. So doble ang sini nga purpose kun bala ang inyo nga credit sa langit dugang. Oo. Yes.
And amo gini number one nga kausa na ko sa pag-conduct sa sining pag-conduct sa sining fun run, no? Kaya we have 10 sa mga families, ang mga pamilya nga ni poorest of the poor families, no? Diri sa Iloilo City. So, we are about to give them some ulit, mga bogat, grocery items, kag iman pa din yung mga necessities ka kay Five Ralph, para nga biskan gamay lang nga may ara sila bala sang salapon ka kay Five Ralph kay ni ara nakita sa na-identify nga napulong ang mga pamilya nga tagaan sa bulig from the proceeds sa sining event ako ng Quadran. So, aming isa sa mga very significant na purpose ng aton nga fun run, makapabalhas ka na, maka-enjoy ka na with your family, makabulig ka pa sa mga puloy ka na doon sa mga bigado ng mga pamilya dahil sa illegal business. Samtang sige-sige dira ang ang pagpatigayon sang picture, samtang nagahulat kita. Nakita ko sa isa ka live video, ara pa lang sila sa may Plaza Litagay area ang ato sining isa ka patrol si K5 Rams. Abot sino nga po niya sa piya ka patrol to? Si K5 Nicole kag si K5 Karen Maria. Aon kabi ang sa likod to nga patrol para makapaway-way ka dara K5 Alex. Si K5 Nicole siguro K5 Lawrence para makapaway-way para kung magsugod naman ang program karon dugay-dugay dara sa may Iloilo Freedom. Balikan naton si K5 Alex Escalante. No problem. Sige, ikadiri sa may Iloilo Filomgansa, minisikat K5, Alex Escalante. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag talinawan sa Iloilo, K5 News FM. Salamat gid kay K5 Alex Escalante. Dugay-dugay balikan ta naman siya. Si Colonel Coronica, finisher man siya subong, tapos siya nalibot niya man ang area. Mahilig man na magdalagan dahil kay athletic kayo si Colonel Coronica nga to sining city director nga nagupod man sa sining dalagan naton para sa mga bululigan. Araman si Police Captain Roque Jimeno, nakita taman si Police Lieutenant Colonel Vargas ang ato sining Regional Mobile Force Battalion Unit Head diri sa may Iloilo City Police Office. Araman si Police Captain Val Campbell. Kita taman to, nag-upod man sa sining ato sining aktibidad nga dalagan para sa bululigan mga K5. Ang likod, di baloon takon sa diin na sila dapit sa kay K5 Nicole Tiprado. Kumusta hunta? Siya bala nagdalagan man o kon nagdalagan? Opo doon sila nagdalagan ni K5 Rams Palik. Kamusta kung diin ang mga last runners naton sa sining mga tinion mga K5 kung bala kamusta ang ila sining eksperyensya kag iba ni why naman lang niya nang walking naman lang kabahin man sa ila sining exercise ang iba niya way magid nagadalagan mo walking makawukaton makapabalas okay naman na sila. Unlike sa mga iba naton nga kauturan nga runner. So ganyan gid naton ang ato sining mga kauturan bisan wala man sang dalagan para sa mga bululigan. Importante kita ya mga healthy kag kita ya manami gid ang lawas permi. May mga produkto man nga nagabulig sa inyo agud nga magnamin niyo sining mga lawas kapareho sa klinika DTX 500 kung may mga mataas ang sining mga blood sugar level masami kay mo ginaatake sa hypertension amuning dapat nga produktong inyong tumaron ang klinika DTX 500 kag subong man D3 Bio may ubo sipon hilana trangkaso mag D3 Bio na kamo K5 Nicole Tiprado. K5 News FM Live Report. K5 Ralph, maayong aga gid no. Live kita diri subong sa may JM Basta na kita sa K5 Ralph. Ang ikog nga part sang aton nga fun run bala is diri na sa may bahin sang JM Basta Street ka K5 Ralph kag makita naton aton nga mga K5 sa ikog nga part sang aton nga patrol no ka K5 Ralph nga nagapinanaw na lang. Dala pa lang nagaditbit folder nga na
Ha? Nagabit-bit Hindi na folder. yan, hindi na yan. Wala na yan, nadara sa Palayo ka na kay base habuyon niya ka na bato. Hindi. Hindi man ang aton nga mga si K5 EJ Cordova ganis nagdalagan man naga panaog gid sa may patrol K5 route nagapasalamat man kita sa aton nga mga traffic enforcers naton sa PS bulig K5 route na i-secure man ang safety sang aton nga mga runners subong nga aga ang Iloilo City Police Office nato nagapasalamat man kita sa mga personnel naton sa Iloilo City Police Office ang aton nga mga personnel from Philippine Red Cross nga diri man sa may Ikoga parts ang aton nga fun run sa K5 route para nga i-make sure man nga for example kung wala man naton ginapangayo no may maglain ng pamatyag bala sa K5 route makaresponde gila yon. So sa karon dili sa gihapon kita sa may JM Basa Street ka K5 route ang aton nga mga ka K5 naton nagapasalamat man kita sa aton nga mga runners ka K5 route kay kung isipon naton almost 500 ang runners naton sa K5 route subong aga nga especially no sa mga personnel ng Iloilo City Police Office nga aga pa nga nagpadulong ang mga walk-in applicants bala naton mga sa K5 route nga aga pa nagbugtaw kag nagpadulong sa Freedom Grandstand agod nga magpa-register especially ang mga kabataan man bala sa K5 route mga 6 to 8 to 9 to 10 years old sa K5 route nga aga pa nagbugtaw game agad na mag join sa aton nga activities sa buong adlaw kaya nga aton nini nga run for a cause is hindi lang sa K5 route para sa station kay we all know nga may pakadtuan kid din siya ang may buligan kita nga 10 Forest of the Poor ka K5 route kadungan man no sa pag-celebrate naton sa aton nga 3rd year anniversary so nagapasalamat kita sa mga nag-join nagbuylog sa buong adlaw ka K5 route so sa karon bago lang gid kita no diri man kita sa gyapon JM Basa Street ang aton nga ikaw nga part ng aton nga fun run ka K5 route mapilang bilog na lang ka K5 route ang ginasundan bala naton iba naga ang try man nga makatapos gilayon kay Kunisipon 4 kilometers ining gindalagan sang aton nga mga participants sa K5 route ang aton gani nga mga ice water gani no gin prepare is ginaano gid sang aton nga mga runners so aside from that may naka-prepare man dito sa may Freedom Grandstand naton. Ang alas kaldo ni K5 EJ Cordova, ginaulat-ulat sa aton nga mga runners. Kaya sigurado, pag abot sa may Freedom Grandstand, aside sa uhaw, gutom, ining aton nga mga participants ka K5 route, muni ang latest naton nga latest update naton sa aton nga Run for a Cause, dalaga na para sa Bululigan. So, approaching na kita sa K5 route, lapit na lang gid kita no sa may Iloilo City Hall sa K5 route ang aton bala nga last part kid no sang aton nga fun run ka K5 route. So lapit na lang gid konting push na lang gid sa aton nga mga runners makaabot na gid kita sa may finish line kay na gani sa may dira pa kita sa may Mulieluni may unay kita diri nga kadyo mga pila pa lang ka minutos ka K5 route may nakatapos na bala so amo na ka dasig ka ang sang aton nga mga runners sa K5 route ang aton talang mga ang ilang eagerness nga makatapos gid gilayon sa aton nga fun run sa mga adlaw ang aton nga mga nagdala first 15 naton may free t-shirts kag aside from that no may mga prizes man kita nga din prepare sa aton nga mga top 3 or ang aton nga mga nagdalagan kita ang una gid nga naka tapos sa aton nga fun run ka K5 route. So amo ni ang pinagid sa latest nga update para sa aton nga Run for a Cause dalagan para sa Bululigan ka K5 route. Ikaw yaw ka ng dalaga now?
Di kay diri kita sa may likod ng patrol, pero kung ginatagal lang kita sa kahigayunan, abi, ka kay 5 Ralph, hindi man kita magpapirdi, madalagan matakon, Ang muak mo kay na dumadalagan kagid kag. Oh, hindi Parang bisan sa appearance lang bala ka kay 5 Ralph. Kung bisan hindi kita magdalagan kung Ang itsura ano do man na, madalagan? presentable. O kung ang itsura do dalaganan. Hindi umandam lang kung dalaganan ako ka kay 5 Ralph. Kay Pero kita ko to abaton sweet. ko Kita ko to sweet sila to. Sino? Ang sa may dito sa kilala ko to pala. Galain mo Sige na buot nga. mo. Wala man. Kung happiness ang paghahambalan, tiyatag natin sa iya ka kay 5 Ralph. Sinugid kita, abi, para manghawid sa tao nga hindi sa ato. Pero galain buot mo wala. Kung wala Mm. Hindi kung happy siya, happy man ako Pero happy ka sa iya pero balaan ko nasakitan ka. Ay wala Ako niya nga nabatsagan is happiness para sa iya. Kay Aba. nakita niyang iya nga nga the one ka kay 5 Ralph. Aba. Pero sa pinsan mo sa tanay ako ni ba? Ay, hindi kita ko na. Umandam lang kay siling ko ganin sa imo nga before pa man kita abi kinanglan kilit gini Kilotison? Gini himbisan mo kung sa ka Isda? sa may isda pa ikaw kita mo naman mahimbis Ate mayadgid. Oo, Di na subong, di na kamadapit. nakita sa may plaza Libertad sa Kitay Brand ang ato wala nag-actually kita sa may kinasugdan sa runner. Yung iba puro kang lakot sa Kitay Brand hindi na siguro kasarang sang 4 kilometros wala nga kalayon sa aton nga sa Sanran ka Kitay Brand. So lapit na lang kita matapos sa Plaza Libertad na kita ka Kitay Brand. Kapasalamat kita liwan sa aton nga mga traffic enforcers sa Kitay Brand kay na-plus started bila sila sa Kitay Brand sa bumaga. Kapasalamat kita kay wala man sang may reported abi nga napilasan abi sa buong adlaw. Or may naglain ng pamatyag sa Kitay Brand. Thank you, Git. Si K5 Brams Palik, may mangkutabi kung kaya niya dalaganon ining mangkutabi si K5 Bramila Palik kung kaya niya dalaganon ining 4.7. Si K5 Bramilo, sigurado kayang-kaya hindi magpapirdi. Sinupon mo na sa likod patrol? Actually, nag-iisang solo flight kita subong. Solo Ahay. flight, oo. Mapapirdi, hindi pwede okay lang kung ako lang nag-aisahanon. Bato, barok? Bato, kasi pwede nga mapapirdi kita. So, dugay-dugay mga sugod ng mga games dito. Ito yung mayo, Gid. Kay bantayan sa aton man nga mga nag-join sa aton nga funrun kay mga game masters nato nag-prepare gid sang ilang nga pahampang kay para nga ma-aside sa enjoyment yung experience nila sa aton nga funrun may pahampang-hampang kita sa buong adlaw sa K5 Ralph. So aside from that, mga bati mo mga hampang to? Amo na, wala ako nakahibalo. Kaya nga, itong mga game masters, si K5, Jenny Kauyunan, si K5 Wayne Senieres, gintagogin nila K5 Ralph para surprise nila. So, pantayan, dinagin kita, approaching na kita K5 Ralph sa may Freedom Grandstand. Konting push na lang, yari na kita. Yari na kita. Pag walang kita K5 Ralph na nakaabot sa may Freedom Grandstand ang aton nga patrol. Pangitaabi tong pinakabata to nga nagdalagan niya 6 years old nga babae be. Makutabe. Ato ba ni K5 Ralph? Actually, may kita diri sa patrol sa bata. Kaupad naton, Marshall. Good morning. Kaupad naton sa buong K5 Ralph si Marshall, good morning. Good morning. How old are you, Marshall?
6 years old ka K5 Ralph. Aga pa nagbugtaw kay nagin pumangpot naton sa kayna kung ano oras siya nagbugtaw abi. According kay Marshall, 5 a.m. pa lang nagbugtaw na para nga mag-join sa atin na panran sa mga adlaw. Actually, si Marshall ka K5 Ralph din pa lang apart dira sa may dira pa lang sa may algede sa may kaysano nga part pala ka K5 Ralph nagsakay na sa aton nga patrol kaya ginapo-apo na ini nag-enjoy ikaw sa aton nga panran Marshall? Nag-enjoy? Are you happy? Sino ka po ni Marshall? Tita mo? Tita. Nagbulan niya ka K5 Ralph ang upod niya diri subong sunod na diri no? Thank you, good ma'am. Sa K5 Ralph? Team Ayo, Gid, sino na po dyan nagdalagan? Tita niya sa K5 Ralph, ang upod niya nga nagdalagan dire, si Ma'am Tessa, na nagpanaog na gidali ang aton nga runner dire sa K5 Ralph. So mahimos makita no, na manaog man dire sa may patrol sa K5 Ralph. Actually, madamo-tamo ang mga kabataan ang nag-join man tadamo sa mga kabataan sa K5 Ralph. Hindi ka mo lang ang kanamion bala sa aton nga panran kay hindi lang siya for makababahi, makalalaki, makatigulang, mapabataon, makababies sa K5 Ralph. Open gini nga aton nga panran sa mga adlaw kag nakita mo gid no ang enjoyment, especially kay aside from kung individual may pamilya man bala ka K5 Ralph nga nag-participate or nag-join sa mga adlaw. So kay especially kay Domingo bala ka K5 Ralph family day gid. So gid ang perfect na activity gid for family ini nga fun run alone sa mga adlaw ka K5 Ralph. Samo-samo nagpasakop sa ato no, may mga dalaga, may mga bata, may mga mga middle age, may mga senior citizen, pero ang kilala ko na kapang picture sa may Freedom Grandstand, matanda gid sa mga picture niyo. Gani sa araw? Gid maka-identify gid sa kung sino ang namin picturean ka K5 Ralph. Target lock sa dayon eh. Wow, po din. Ganito, pag K5 Ralph, ang aton ng mga runners, pag-olang gid abot, like ang kansang nagabot ang patrol gid no, diri sa may area, like ubos na gid, nag-cluster na diri ang aton ng mga runners, diri sa may atubang sa Freedom Grandstand, gapahunay-hunay, nagapulo, pungko, kag K5 Ralph, gapahunay-hunay, after sang 4 kilometers, deserve nila sang pamahaw abi kag K5 Ralph naging prepare man sang staff sa K5 News FM Iloilo as well as hapon kini ka K5 Ralph ang big Ralph kag K5 Ralph kinanglan gid sa mga after sang 4 kilometers mga dalagan ka K5 Ralph. So thank you man sa aton nga mga sponsors sa mga adlaw nga nagpuligman agad nga mangin successful ining fun run naton. Ang fun run ang dalagan para sa mga bululigan sa K5 Ralph. Okay. So what's next now? Ay pakasugod naton nga games? Wala pa ka K5 Ralph, nag-puhilo pa sila ka K5 Ralph, si ka K5 Reyes pa ang umalay, as well as si ka K5 or si Kuya Andoy ka K5 Ralph, nag-pili pa sa aton yung mga participants subong sa aton nga para sa games naton naging prepare ka K5 Ralph. Pasalamat kita sa TMTRO naton, sa TMTRO sa Traffic Management Unit sa Iloilo City nga nagbuligman sa aton para makabantay kag matigayon nini ato sining event K5 Nicole. Sa mga sponsors naton madamo nga salamat gid sa pagbuligman sa sining kahiwatan naton nga dalagan para sa mga bululigan mga ka K5.
Yes, Kati Federal. Thank you. Gid sa mga sponsors naton sa Iloilo City Police Office, Bureau of Fire Protection, aton nga mga PSPMO, Kati Federal, no? Nako, gid nga buli, gid nga PSPMO naton sa mga traffic enforcers naton na nagpuligid secure sang safety sang aton nga mga runners sa Philippine Red Cross, man Kati Federal, kay dami man na wala gid no, so may reported nga naglain na pamatyag sa after naton nga natapos ini nga aton nga activity wala gid sa K5 route sang may naglain na pamatyag sa mga adlaw pa K5 route. Ako di gani sa ako lang pinagoy, abo kay kalamig-lamig sa kun sa sulod. Di ko gusto ko magdalaga, no? Sampang ko gani, kung natagan sa kay gayunan, hindi kita mo magpaperde pa Ang 4.7 kilometers kalapit sina dalagan. Oo, sagan ko, kapag kahaling sa starting line, mga 10 seconds sa finish line na na yan. Di mo na, sobra man. Mga gamay-gamay lang mga 30 minutos, okay na na. Alam mo na tayo kay K5 Rouse na puto ka namin man sa pangadlaw ay papalas. Bala ka K5 Rouse. Dahil Domingo, so ano kit, ang free time gid bala sa K5 Rouse ining sa mga adlaw ay ining aton nga activity kita mo may mga si Police Colonel Joris P. Coronica, si Police Major Rolando Aranyo, si ang aton nga mga station commander sa Iloilo City Police Office, yari man diri subong agad nga magtambong sa aton nga activity. So nagpasalamat man kita no sa mga law enforcement agencies naton as well as no kay Lieutenant Colonel Flavie Villas sa Civil Military Operation kaya sa mga abang nasa Leganes sa K5 Rouse nga nag-participate man sa buong adlaw diri sa aton nga fun run sa K5 Rouse. Tanan nga mga station commanders naton sa Iloilo City Police Office ara sila. Sila ni Mami Asun no. Akon complete family, lolo, mama, papa, auntie kag bata. Bala niya. Siya lang wala, si Mami Asun lang wala. Si ano ba ni? Si K5 Enrico, so Rita gani ka K5 Ralph nag bilogid na pamilya ka K5 Ralph nag-join sa buong adlaw. So ano gid pampamilya man ini aton nga aton nga fun run wala ka K5 Ralph. So panami man nga activity for the whole family. Oh. Kung ikaw may nobyo ka pa talaga nun mo di. Kung may nobyo ko? Makasagan ko, hindi ka tulog ka na lang, dahil di ka naman. Ngaman. Kasi magbatyag ng tuhod niya kay K5 Ralph. Bata pa, magbatyag na sa tuhod? Nagamay nga talaga nun. Kung may nobyo ka K5 Ralph, sigurado, pa talaga nun, hindi pwede nga, hindi. Okay. Oo, dapat encourage mo ang amigo mo sa sports. Okay. Pareho sila ibisan sa dalagan na lang abi. Si Ma'am Rosbeck kani siling niya sa sunod, tatlo kami madalagan. Ako, bata ko si Jason. Oo, si K5 Jason Talaron, K5 Ralph. Pero banta mo, wala din nakabatyag sa sakit pang tuhod K5 Ralph. banta mo kung magdalagan si K5 Ramilo kang si K5 Jason, masapol nila. Ay ho, dapat sa mga staff yasang K5 News FM Iloilo K5 Ralph, hindi na yan magpapirde. Tapuson, kaya bila na kahapo, abe, ang 4 kilometros, tapuson, ginaya. Si K5 Nicole, ko ginatabi di K5 Andre matapos niya. Ano? Si K5 Nicole, abi ka rin ko na ginatabi di K5 Andre nagadalagan matapos niya. Ay, tapuson na yan. Tapuson na talaga K5 Ralph. Hindi ka kita pagtapuson? Ti ano nagkakalina, boda? Nag-aumpisa na dire kasi K5 Ralph ang aton na pag-tubungan daw. Nadadalagan ko na-describe na ton, may each team, apat sa teams sa K5 Ralph, composed of 5 members. Each team is composed of 5 members sa K5 Ralph. First, ang aton na mechanics for today's game is ang isa ka person is doon sa dalagan man sa K5 Ralph, pero hindi sila sa typical na dalagan.
kinagaman, imbes na katubang, kapatalikod, wala ka K5 Ralph. Ang mechanic sa akon nga game. So sa karon gina-instruction na no ni K5 Reyes kaya umalay kag ni Kuya Andoy kining mga participants naton. Sige na demonstrate man no ni K5 Melmar de la Cruz kung ano ang dapat nga matabo. Sige, sustain. From alin sa puno, madalagan ni sila, pangalingod, malibot sa tawo, ang staff wala ka K5 Ralph, sa K5 na siya sa Miloy-Lois na gawantay, nilakungkot sa pulukuan, and pagabot sa pun na malibot sa may pulukuan, pagabot sa may starting line naman is dalawang tayang sa kung nga person, doon magaling large type, wala ka K5 Ralph, pagabot ang first person sa starting line, ma-sumpon ang second person, after sang second person, third person, masumpon. After sang third person, masumpon ang fourth person. After sang fourth person, masumpon ang fifth person. Kakaisaran, so sa karon, ang third group, ang nasapanguna, kakaisaran, ay ka fourth person na sa karon, ang sa karon, ano na sila, kakaisaran, fourth person na sa karon, ang nagdalagan, kakaisaran, isa na lang gid. K5 Ralph, ako na mag-daw kining third group naton sa K5 Ralph. So, wala ang may masali sila na dapat kulit sa K5 Ralph. Kaya, ang prayer sampang ng pagkakabong dahil ang din natin sa stress, hindi lang patubang. Wala, dapat sa likod sa K5 Ralph. Baka na, may galing nga games ni. Sige, player Matoliano, wala na doon sa K5 Ralph, ang K5 tactic at caller natin. Balance sa K5 Ralph. So, una-una, good one, nga nakatako sa aton na game. So, mga adlaw is ang aton na third group natin sa K5 race. At sa K5 Ralph, ang third group natin na nag-participate sa mga adlaw. Guardian, sini sila, kag K5 Ralph, so pasakan na sila, no? Gaulat man, no? Ang papremyo para sa aton ng mga nagdalaog. Kasi wala man ang papilya, hindi ka na-outbalan si Sir Blair Matoliano, wala man ang papilya. Mga Sir Blair, maayong aga. Kag K5 Ralph? Sino daw? Ang aton nga third group ka K5 Ralph. Ralph, guardians ka ma'am, no? Guardians ka K5 Ralph. Roadrunner ang first. Roadrunner ang first. Roadrunner? Ang first nga, na nasa daog ka K5 Ralph, mga roadrunners naton. Tapos, ang second nga nagdalaog, ang taxi patrollers naton. Support kanay Sir Blair. Tapos, ang third naton is ang PhilHealth naton ka K5 Ralph. Ate Mayo, next game ano naman? Sa K5 Ralph? Anong next game? Wala pa. Ang prepare pa sang prices man ko to na anong sunod na game sa ato na wala pa sa mga idea sa K5 Ralph kay si K5 Ray kag si K5 Andoy ang naga-facilitate para sa aton nga game sa buong adlaw. So those are kanay man kay surprise man ining games naton sa buong adlaw ka K5 Ralph kay unexpected kay para sa aton nga mga runners man bala ka K5 Ralph kay pinapili lang kung sino ang ma-join bala ka Damo K5 Ralph. mga games kita, mga pila ka games? Mga tatlo ka kilo sa K5 Ralph. So may duwa pa ka games? Oo, may duwa pa ka games sa K5 Ralph. Sino ning gwapa nga may kalong gray man no? Karang inom tubig man? Ang may kalong nga gray? Oo. Patubangon ko, abe. Patubang abe. Oo. Patubang ko nung ikaw umas. Maayong aga sa kay K5 Wayne Seniors. Sa K5 Ralph, maupot ko subong si K5 Wayne Seniors. Actually, K5 Ralph, wala ko man nakumpisa ang pandra na to. Nabalasan na kami yan ni K5 Wayne kinagaman. Naging Zumba girls kami. So, ang puto naton, si K5 Wayne Seniors, kung kumusta ang experience bilang Zumba girls.
Pressured. Pressured daw. Okay, lain ang music na. Ang expected naman, ang beautiful life, pero ang girl in the mirror, very, kay gano'n practice kami ni Nicole for 2 hours lang. Pero ngayon, natapos manamon. Ginambalan ako kami nga namin kuno kami magsaot. Ba? May 20 ko din pag idudugang ko. Dugang ko kaya confidence na mo ka dyan ni Nicole magsaot. Kaya ginambala kami. Ginambala kita kita ako katong police kayo. Ginambala ko namin kuno ako magsaot. Hindi ba ikaw pa ngayon niya ka Facebook ko, no? I-chat niya ka mo, no? Ay, naganda-activate ako sa Facebook. Pero number ya, kumusta? Yes, no, ang kakipay daw, ang sa tubong, damo naman ang aton. Damo to sige hapon sa mga nagtambo. Talang ka, talang. Lapasin natin RLW. Hindi ka na. Ano man nato na? Puro pa kita price yan. Anong next game? Ang next game, hindi na ko sure, pero sa internet naman sa guideline, may kita karon, may wala nga hula hoop nga game go para man cover natin sa Thanksgiving. Hula hoop kag? Relay. Hula hoop ka daw? Relay. Relay na lang ang last? Di mayogid. So, mayogid, kita ko ito mga saot mo mga moves mo. Kita ko ito mga moves mo kayo na. Kaya moves na, kulang sa may buhay na kayo na maka-early ka. Kulang sa pamahaw ka, kulang sa doa ka tasa ka sa kaldo. Ang makol pa dado yung lawas na to, dado para liyon ng lahagin, tapos nagkakaon sa may kato ka ina. Sakto na, okay na ng lawas Importante nga, bastantes tulog. 8 hours na kit, 8 hours na kit. Sige, salamat kay K5 Bueng. Pero lagi natin yung K5 ni Joel, kay may kukuha ka sa. So, sige, ikaw, ano ka katabo na subong? Ikaw na lang sustain na na kung ang lawag ng K5 Early at K5 Android sa mga winners bala sa ating raffle. Sabay may nagawalap ng mga prizes bala ang gift pack halin sa Vicer, sa may book product sa Fed, nadula ang mogu-mogu. Kag mga product mismo ni Dr. Midway. Ang ginalawag ng mga 15 na ka mga finishers na makabatong t-shirt. Ang ginalawag yung subong, ang sa raffle naton sa K5 Ralph, bali nag-prepare kita kasi ang mga numbers bala sa aton ng mga numbers. Ginigol, kada subong, amo na ang ginagabot sa aton nga K5 Break, K5 Android, nga magadaog sa ating mga kita. Last City 15 na K5 Bueng, kamusta ang init dira? Ang init, grabe ang init ni subong, pero mas mainit na ang energy sa aton ng mga runners, kay amakon mo, aga pa sila nagbuwang, pero subong kayo, isang na pungko lang sila, very active man sila sa gihapon, ni K5 Rap. Ikaw yung may energy ka ba? Kaya hindi ka madilaan yung energy. May saot pa tapos niya? May saot pa tapos niya? Why na din saot? Tama. Why kayo mo nung dalagan? Why ginasign kita nga magbantay ka na sa first finisher bala na first fifth finisher. So kita ang nasign nga magbantay amo na nga why kita talaga. Mas may mauto na nga pag sige sa tunga-tunga pala sa K5 Rap. Mas may adagitman nga nagbantay. Kaya mo da. Nagdalaga ka na iski, dalagan lang ang dalagan na naka-SK, nagtungkol na ako pag nag-wakal-wakal, pero laking ka dalagan na tayo. Pareho mo lang yan, mga dalagan.
Pareho na ang term na dalagan, pero ito na, verbal ang ito na, tapos dyan na, physical, gito na, kinanglang mo magulag, gito. Kanami sa aton sining aktibidad nga ginpatigayon diri. Hopefully magkapitan ka sa Adlas Barangay base ba mo man eh? May mga iba na barangay or town ba lang na naga-facilitate man ka mga amo nga klase ka activity na. Pero imo ya para sa imo anong mayo diri nga madala sa aton sining lawas kung nagadalagan di? Siyempre, ang aton nga ang endurance, ang aton nga skill, kada ang aton ba lang ang sabihin para sa physical aspect wala natin sa K5 route. Hindi man lang ang pagdalagan para sa mga para sa mga matambok bala. Ang pagdalagan para natin makabulig man any signs sa K5 route, maging strong aton nga bones, aton nga muscles. Kaga syempre kung ikaw bala nag-engage ka permis sa mga klase ng K5 route. Kapag ikaw sa sakit, physically skills ka man. Kung may nobyo ka bispra kadlaw tapos ang balon ka nga ma-jogging tay ikaw ya balang ko ay kagawa ka jogging mo pero kung may nobyo ka miling mag-jogging masabay ka man. Okay, ka-jogging man ako. Nag-jogging man ako, galing diyang imbabi alas 4, di ba paabot? Nag-jogging ko ros banig. Tambo. Kung hapon, pwede maka-jogging. Di mo init doon? Hapon, alas 5, alas 6, init da. Ang mga lasayas nito, tandag para lasayas. Yung mga lasitit, inugturog ko doon ang Lucy, tinugturog. Gatorog ako temprano. Oo. Torog temprano. Pwede ka pareho sa aton yung mga pang-aga aton yung trabaho, aga pa nga bugtaw. Hindi man siling pabayaan aton nga lawas. Kinanglan taman magparapabalas bisang gabay lang Mga tagalasing ko na sa isa, pwede rin sa oras ng jogging. Mga 30 minutes na agad, okay to? Kuha. Sa bagay, ang saka panaog mo din sa 4th floor do. Exercise naman na mo. Oo, kita mo ganito. Pero ang pagtambo ko sa liga, nagalabay lang kay permi ako kasaka do pag ginaog sa may 4th floor. So, dito, ginbawi siya ako nga airport. Nagtambo ka nagligad? Hindi ka sure. Ambal ka man. Base stress eating lang to? Ay, base. Ako ya ko mag-stress eating ko, nagabugat ko. Ako mag-stress ka, pero nag-eating ka, ang mga pagkaon nga gina-crave mo, ginatao mo sa kaugaling mo Yes, K5 route. kinanglan na sang lawas ta, kinanglan ta magkaon damo, kung may simpo yung kaon damo. May simpo man yan nagagamay at ng kaon, naman man sa lawas ta. Kinanglan ta man mag-exercise, sa muni nga nag-organize kita sang dalagan, K5 wing para man sa mga kauturan na ton kag sa mga hindi pa mahiligon magdalagan para nga sa pila ka adlaw sila naman maingganyo nga bisan pa paano kung wala sa kasubok sa inyong mga aktibidad madalagan lang sila in their own. Yes, ang tuloy sa K5 route, ang dalagan, hindi lang physical lang ang benefit na makuha lang. Pati mentally sa K5 route, ay hambal galit sa sa isa ka-study na ang pagdalagan sa K5 route, maka-improve ka ton nga mind. Ang karan, mapareho kita sa mga stress. Eh, syempre kung magdalagan kita, ang aton nga focus bala, di ba? Nag-focus kita sa aton nga goal, which is nga maka-finish kita sa aton nga finish line. So, maka-improve kita aton nga mind, kay mas naging healthy ko mo kasi route, ang aton nga utok, ang aton man na pamikaron, kung nag-engage kita sa mga amo nga activity sa K5 route. So madalagan ka na? Kapitan? So, magdalagan ka pa, mayor. Madalagan pa na slow? Madalagan ka na slow. Di mayo gid. May gano'n si K5 Nicole, no? Ibalik na ko ka na ang linya kay do. Doon na kapoy, doon si K5 Nicole ka, pungkok-pungkok na siya, wakal-wakal. Mugumugol na ako na. Yes, ibig ka na ka K5 Nicole, nang sinako naman pinag okay doon. Kakalaman, si Diyos ka na K5 lang? Bira. So, sa karon
no, nagapanagtag na dire sa free t-shirt ang aton nga mga personnel from K5 News FM FM naton sa mga first 15 finishers naton, yung mga runners pala naton ka K5 Ralph, nakapanagtag na kita. May mga nagdalaog naman sa mga raffle naton sa K5 Ralph. So, muna agapasalamat gid kita sa mga nagtambong sa mga adlaw sa K5 Ralph kay na daw damo so subong do mga pilambilog na naman sa K5 Ralph ang nabiling diri subong nga lumaserte man para sa mga gaulat-ulat na mabunot sa raffle pala sa K5 Ralph nga ko kay kontar mo bakit like it isipon kay especially sa local ako na so imposible kung kahit na magdaog kita sa raffle. Pero kung gamay-gamay na ating kamukhang isa-draft, so feeling na ito mo and please just send the more chances of winning. May good na raffle, kung tamo ka mo, ito mapot like it na nga mapunutan ni mong ngaran. Pero subong, gamay-gamay na lang mga K5 Ralph, may mga prizes naman kita ating hatag sa mga nagdadalaw natin sa mga top 3 pala natin sa K5 Ralph na nakaon na tapos sang dalagan sa ato na fun run sa bunga adlaw ka K5 Ralph. So, amo na ni ang pinaka-latest na update diri sa may Freedom Grandstand ka K5 Ralph wherein ginaano na to na natagan na naton sang prices ang aton ng mga dalaog or ang mga mga runners naton nga nagdalaog sa bunga adlaw ka K5 Ralph. Tagpila ginatag na sila nga cash 500? Do 500, 1,500 mula sa K5 Ralph. Ang first 1K, ang second, ang third is 500 pesos sa K5 Ralph. Timayo. Aside from that, may free t-shirt, may mga ibang sakit na mga freebies. Kita din pang hatag sa K5 Ralph na from sponsors naton sa K5 Ralph. So, papasalamat kita sa mga sponsors naton na nagbuligid, suporta, nga support gid sa una sa K5 News FM Iloilo, ang aton na panran sa K5 Ralph. Papasalamat kita sa mga sponsors naton sa K5 Ralph, ang Libre Tayo, My TV, Rampage, ang Taste, Nirvana, ang Beauty Drink, Mogumogo, ang ITI, kay Honorable Robert Martin Pama from Municipality of Dueñas, DTX Coffee Mix, DTX 500, ang Iloilo Supermart, ang Coca-Cola, ang Baraisang Amo, ang Really Best, ang The Millionaires Company Card, Personal Collection, kay K5 Ralph. So, thank you, Gid, sa mga wala natin na na-mentionan. Thank you man sa gihapon sa mga sponsors naton. So, pasalamat gid ang K5 News FM Iloilo kay natigayo naton ang aton nga activities sa buong adlaw with your support sa K5 Ralph. Mangkutabi ang chairman sang ato sining aktibidad be si K5 Jenny ano yung mahambal? Sige, sato na naton si K5 Jenny kaunan kay nangin successful ka kining aton nga activity sa buong adlaw sa K5 Ralph. So, ka K5 Jenny kauyunan, ano ang mahambal sang chairman sang aton nga panran sa buong adlaw kay nangin successful ang aton nga activity ka K5 Jenny? K5 Ralph, no? So, tumangid ang aton nga nabatsagan nga kalipay kay with less than 1 month lang ka K5 Ralph na preparation nga na natigayo naton nga ining aton nga aktibidad nga fun-run activity. So, ikatatlo ni nga tuig K5 Ralph magahuwek kita sa mga for a cause na mga aktibidad. And gabi ang support naman sa katon nga mga agencies like the PNP, the Bureau of Fire, ang aton nga mga walk-in. So, buhos gid K5 Ralph, no? Abit tagay hindi na maligayon kay less than a month lang aton nga preparasyon. Yes, nakaya na naman another successful event ang natigayon na naman kay K5 Ralph. Timayo gid ka K5 Jenny kaga pasalamat kita sa ato sining nga mga mabuot kag mga maluwan nga sponsors.
Yes, ako mag-isa man itong napasalamatan sa K5 Ralph, no, nga kada tuig mo ng tanda nagkakapoy ba lang nga mag-sponsor sa aton. Kaya without that also, hindi man sa maging successful ang aton event sa K5 Ralph mo. So, shout out to our sponsors sa K5 Ralph nga nagbuli, gid matigayon, hindi nga as well as of course, aton man nga K5 News FM family, kasi K5 Ralph, sa mo tanan-tanan, nga nagibulig man matigayon ining aton nga aktibidad sa K5 Ralph. Sige, salamat gid kay K5 Jenny, congratulations sa successful nga event subong. Yes, salamat din kay K5 Ralph. Ibalik ko ang telepono kay K5 Nicole Tepado. K5 Ralph, napatihan naton ang chairman sa aton nga activity subong adlaw si K5 Jenny Kauyunan. So with less than a month na preparation sa K5 Ralph, nang madinalagon ining run for a cause sang K5 SM Iloilo. So, aside sa mga sponsors na to, as well as sa effort sang mga runners, kapasalamat man kita sa effort sang staff sang K5 News FM Iloilo, K5 Ralph, kay without sa pagbululigay natin tanan, hindi gini mangin successful ang ating activity sa mga adlaw sa K5 Ralph. Sige, salamat gid kay K5 Nicole kag sa bugos sa para sa K5 News FM Iloilo. Sige, nagikanti sa Freedom Grandstand sa K5 Ralph, upod ang bugos na pwersa sa K5 News FM Iloilo. Ini naman si K5 Nicole Castaneda Teclado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag talingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Salamat gid kay K5 Nicole T. Prado, live dira sa may Iloilo Freedom Grandstand. Natapos na gid man ang aton sining dalagan para sa mga bululigan, mga K5 agin patigayon sa K5 News FM Iloilo. Salamat gid sa mga nag-participate, sa mga nagbulig, sa mga sponsors naton. Madamo nga salamat. Kabay pa nga sa sunod nga mga aktibidad sa K5 News FM. Mangin kabahin man kamo namon sa gihapon mga K5. Mga produkto ni Dr. Ramil Oy, Klinika DTX 500, Klinika D3 Bio, Prebio Coffee, DTX Coffee Mix, Mighty C, Extend Food Supplement, kag subong man may ari mga klinika DTX Beauty Soap, kag Mighty C, mga ka-K5. Bakla nyo sa klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Center. Kalitan na kita karon sa gabi sa harana sa K5 sa gihapon. Ako si K5 Ralph Dili Mosqueda, nagabilin gid sang mensahe. Smile while your teeth are complete. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.